Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Whenever I see girls and boys. Alright, mayong hapon mga pinalangga namon nga mga tagpalamati. Tomorrow Christmas in our hearts na gid no. Kaya syempre, is sila na lang gid ya ka adlaw. 30
days. Yes, 33 days antes ang Christmas. Christmas Kag 40 days until naman ang antes ang New Year. season may we never Yes, subong nga hapon, mga pinalangga namon nga mga tagpalamati ang inyo temporaryo nga makaupod. to guide us. Diri sa This Is My Life, ang temporaryo nga nagatalos kay Tita Wilma Sugaton. Christmas Ini naman si Inday Dorel. hearts. So relax lang kamo dira ha, mga pinalangga namon nga mga tagpalamati kiti. Syempre, kaangay man sang ginahimo ni Tita Wilma nga paglingaw-lingaw sa inyo sa kada kahaponon. Of our Savior, Yes, pagalingawon man kamo ni Inday Dorel subong nga hapon. of light, that starlight. Pinaagi man sa pagbasa sa nga sulat naging padala diri kay Tita Wilma. The manger where cries the Sa child. inyo man nga horoscope of the day. Come And let of course, ang quote of the day. and sing a Christmas carol with one big Okay, so sige. Sa tanan nga nagaupod sa akon subong sa Facebook Live, mayong hapon. Thank you, Ged, sa inyo pag let's pamati diri sa This Is My Life. And of course, sa mga nagapamati naman sa ilang nga mga radyo, this season. may ilang nga pagpamati diri sa inyo. So relax lang kamo dira sa mabugnawon nga panahon. Let him be the one to guide. Yes, kag magahatag min kita karon sa nga aton nga weather update para at least aware kita mga pinalangga namon yung mga tagpalamati. Although hindi kita driya affected sa probinsya ng Negros, Merry Christmas. at least kay may iban nga may mga kaparyentihan, may mga himata dito sa mga affected areas. We never forget the love. At least wala mas makaibaluman ka mo. Sa aton nga update karon ha. Weather update naton. Another New Year star. Sige, sa mga luyag, magpalambot sa ilang mga pagpanamyaw pwede ged. Nga mag-comment diri sa aton nga Facebook subong kay live na live ang This Is My Life. And of course, pwede man nga mag-text sa aton nga text hotline sa 0938-225-5017. Okay, so sa liwas 0938-225-5017. Okay, so sige ha, antes ako magpadayon sa pila naton ka mga activity. Okay, kadasig sang oras, 2:00 na ho. Lugi na ano lang ang mga inadlaw, subong no, doon saan na to nag November 1. Whenever Nagbisita pa kita sa aton mga himata dito sa Patio, subong ya November 22 na, dugay-dugay December 1 na. Feel na gid ang Christmas. in Okay, so sige mag-play ako anay sang isa ka ambahanon. there are people Dadalhin. O, dadalhin gini nga. Dalanay gini. Sige, dadalhin by Regine Velasquez.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Uplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Sakay na. Sakay na.
Hoplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Hoplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan Libre Sakay. Sakay na. Alright, Action Radio, Philippine Standard Time. Alas 2:12 na mga pinalanggan naman yung mga tagpalamati. Sa aton gali mga ka-action ha, nga nag-monitor pinagi sa Facebook Live. Kami na mangkot nga ako na nadula ang audio. So, pasensya gid kay kinanglan naton i-mute kung mag-play kita sa music kay tigi na cut sa nga Facebook kung ma-detect nga may music ang aton nga FB Live. So, sa radyo lang ini siya mabatian ang aton nga mga musika.
So, sige lang, soon basi okay na ini, makayo ta ini, mapangitaan tas ang solusyon. Di aton ini ang inyo gid na mabatian. Okay, so sige, sa nag-upod sa akon sa Facebook kay Miss Seven Heaven mayong hapon kay Riza Bernades Hintugaw. Naga-monitor sila kuno dira sa Binalbagan. Kag ginatamyaw niya lang si Manang Ruby Yuhan, Mama Juliana Roma. Kag si Tia Mila Olarte. Thanks, Ged. Kay Nilda Siguanse. Mayong hapon kay Paps Odagled. Thank you so much. Gapamati sila sa Binalbagan. Thank you ha. Kayo sa mong Kaltorilla. Kay Jean Oisiser, mayong hapon. Kay Lady Jonna Bahilida de la Cruz. Pag-greet ko no kay Nanay Nelita kag Tatay Pito Alit. Kag sa bana niya si Jerry Alit sang Barangay Bantayan, Kabankalan. Watching from Riyadh, Saudi Arabia. Thank you. Kay Aser Abelarde. Salamat Ged sa pag-upod sa akon. Kay Ed Hilado. Ginag-greet niya lang Hilado family dira sa La Carlota. Kay Nonalyn Valles, mayong hapon, ga-monitor man siya. Yes, kay Noel Henraga Jr., good afternoon. Kailang pagpamati. Okay. Thank you so much, ha. Alright, so sige, antes kita magbasa sa pilaman ka-greeting sa aton nga text hotline. Dili kita anay sa aton yung weather update. Subong nga hapon, mga ka-aksyon. This is my life. Weather reports. Okay, so update lang sa Bagyo Sara. Kay man subong si Bagyo Sara ang naghuyang na kag isa na lang ka tropical storm sunod sa Pag-asa. Base sa weather bulletin sang Pag-asa as of 11 a.m. kaina, ulihin na siplatan ang sentro sang bagyo sa kalayuon nga 430 kilometros northeast sang Basco, Batanes. Dala ni Bagyo Sara ang kabaskog sang hangin nga naglabot sa 85 kilometros por ora kag pagmadlos nga naglabot sa 105 kilometros por ora. Nagahulag man ang bagyo sa kadasigon nga 15 kilometros por ora sa direksyon nga north-northeast. Wala naman ginapaabot nga si tropical storm Sara ang magulong pasang pag-ulan sa Pilipinas. Apang bangod sa northeast monsoon o kon hangin amihan, maka-eksperyensya sang mahuyang tubtub kasarangan nga pag-ulan dito naman niya sa Metro Manila, Bicol Region, Aurora, Quezon, Rizal, Laguna, kag Bulacan. Hindi man manaming nga tiyempo ang mabatsyagan sa Batanes kag Babuyan Island. Samtang sunod sa Pag-asa, nagapabilin nga delikado ang pagpalawod sa magagmay nga masakayan pandagat sa mga baybayon sa Northern Luzon, partikular ang Batanes, Cagayan, kalakip na ang Babuyan Islands, Ilocos Provinces, kag ang Isabela. Ginapaabot naman nga magagwa sa pungsod Pilipinas ang Bagyo Sara. It's either sa Biyernes sang gabi o kun Sabado sang aga. So base karon sa gabi o kun buwas sa aga, magagwa na si Bagyo Sara diri sa Philippine Area of Responsibility. Okay, so sige. Aton man hatagan sa nga pagtamod ang aton nga mga ka-aksyon nga nagpadala man diri sang ilang mga greetings sa aton nga text hotline sa 0938-225-5017. Okay, 8560. Hambal niya good PM Inday Dorel, ari lang ko diga monitor always from Lenny sang Lag-asan. Dugay na gina si Lenny sang Lag-asan. Nabatian ko gina siya always. Thank you so much gid sa imo man nga pagpamati diri sa This Is My Life. Avid listener gina siya. Abay pa one day ang mga avid listeners sa Action Radio Bacolod, ma-meet naman sila na. Lagaw ka mo di bala para ma-meet man ka mo namon. Di ba Action Henry? Agree. Ginilabtan ko, pabisan ka panyaga sa Action Henry. May lang lafang. Lafang. Okay, so sige. Kay 9710 naman, ginatamyaw niya ang family Gallego. Nagapamati gid sila kuno sa Tuburan. May lang pagpamati sa inyo.
Kag kay 0268 ginapag-greet niya ang maupod niya kuno si Junjun, si Mark, si Jason, si Teta Tita Gemma, kay nang Gloria, kay ta Judith ka Gaputos Lumpia. Wow, namit pa naman sang lumpia. Ginapangita ginakada may birthday o fiesta, di ba JM? Paborito na ni JM. Ang pa namin si Rico Sang Felisa, Barangay Felisa, Bacolod City. Thank you so much. Kaya 6265 naman, ginagreet niya iya papa. Mayong hapon, Tita Dorel, oo. Greet ko lang, papa niya nagapangapi, walga pamati sa imo. Si Ernesto Kadivida, salamat gid. Mayong hapon, may lang nga pagpamati dira sa inyo. Thank you so much. Okay, so sige, kay kadasig sang aton nga oras. So later naman ang iban yung mga greetings, mga pinalangga namon yung mga tagpalamati. Hello kay Irjob Tusha and Tita Rose Marie Craste dra sa may Kuwait. May lang nga pagpamati, halong gid always. Okay, so sige sa aton nga pagbalik ha. Bantayan yung mga pinalangga namon yung mga tagpalamati kay magabasa kita. Sang sulat nga ginpadala naman diri kay Tita Wilma Sugaton. And be ready dras na inyong mga advices para diri sa aton nga letter sender subong nga hapon inyong nga mahambal opinion sa iya man nga mensahe subong nga hapon. Okay, so sige, magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Pareha sa aton immune system the best. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Magkulong kag negrosanon Inyong pamatian Basta
Pasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigura. Subong nga hapon, temporaryo nga nagatalos kay Tita Wilma Sugaton. Ini naman si Inday Dorel. Yes, so nasiling ko na kaina nga sa aton pagbalik magabasa kita sa nga sulat. Maging padala diri subong nga hapon kay Tita Wilma. Okay, so stand by. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at lumbay, maghintay at may nakaraang bukas. May bukas pa. Tita Wilma. Good day. Antes ako magsaysay sa akon nga istorya sa imo. Tita, ginatamyaw ko lang sang maayong hapon ang akon pamilya diri sa syudad sang Silay. Tita, ako gali si Che, 19 years old.
college na ako tita kag nagakuha sang kurso nga Bachelor of Science in Secondary Education. Tita, concern lang ako sa akon isa ka classmate nga transferee. Bangudtuman sa iya kabudlay insyindihon. Sa akon lang paglantaw sa iya Tita Wilma, do ka deep sa iya nga pagkatawo. Bangod, hindi siya hilig makigistorya sa iban nga tawo. Kag masami pa nga ginapapalayo niya ang iya kaugalingon sa amon. Tita, bisan makapila ka beses ko siya nga ginahagad nga mag-join sa amon, wala sa gihapon sang epekto. By the way, tita, lalaki siya. Kag ang iya pangalan, si Jason. Tita, nagakatingala ako. Bangod, ang iban namon nga classmates nga lalaki. Vibes man kami kag nagasunluganay pa. Tita, ang pamangkot ko lang. Kay kisaan nagakasakitan ako na wala niya ako ginasapak. Kung ginasapak ko siya. May amo sini nga klase sang tao, tita. Misteryoso ay siya o kung hindi niya lang gid gusto ako makaistorya. Ang tagpadala, che. Okay, so inyo nabatian ang sulat sa aton letter sender subong hapon nga si Che. Sa di ng iya nga concern kay mayara siya sa nga classmate ko no nga transferee. And then ginahagad niya nga maki-join sa ila, pero wala ko nagapanapak do nabudlayan ako no inchindihon. O ano gid bala ang ginabatsyag sinisang iya nga classmate. So hambalya ano gid bala misteryoso lang gid siya o kon wala lang gid siya gana nga magsapak sa ako. So sa inyo mga pinalangga namon yung matag palamati, ano inyo opinion diri? Ano inyo mahambal kaya Che at yes Che sa posible niya nga himuon. Kay si Che feeling ko do ka friendly gini siya nga tawo. Tapos ga ka hurt siya kuno dan every time nga sapakon niya. Tapos wala siya ginasapak. So ano inyo ma-advise diri sa iya mga pinalangga namon yung mga tagpalamati? Sige, subong nga hapon, bukas ang aton nga text hotline sa 0938-225-5017. Sa liwat, 0938-225-5017. So, sige, samta nagahulat ako sa inyo nga mga mensahe, advices para diri kay Che. Mag-play ako na sa isa ka ambahanon. Pero again ha, paibalo lang sa aton yung mga Facebook followers, nagapamati sa aton subong hapon. Pasensya kay hindi nyo ini mabatian nga kanta. Pero okay lang So sige. Can we just stop and talk a while by Leia Salonga.
Action Radio, Philippine Standard Time. So, ari naga-amat-amat na sulod ang mga mensahe sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati para diri sa aton letter sender nga si Che. Sa diin nagakatingala siya kay mayara siya sa nga classmate gid. Classmate nga do ka budlay kuno inchindihon kay ginasapak niya wala gisapak sa iya. So, hindi kuno kumbaga sa Tagalog pa hindi kabalo bala makisama. Anan. So nagapamangkot si Che kun ano man misteryoso siya amo lagi na siya or basta hindi ilang ko type makaistorya. Okay, so sige antes ko pagabasahon ang inyong mga mensahe para kay Che. Kaya ang mahambal ko lang una kaya syempre Che may mga tao gid man yang amo sinabalaw mas ginapili nila nga sila lang solo alone. Mas dra sila kumbaga dra sila sanay. Depende man amo kay base may mga experiences man sila kabuhi nga do naanad na sila yang amo na. Sila lang ya solo ya. Kaya man kabay tao nga do hindi ya mabuhi kung wala friends, kung wala upod, kung wala may kaistorya. Pero may man tao nga hipuson. Nga mas gusto ya nga siya lang ya. So wala siya may kaistorya, okay siya ya. Kaon siya lang isa ya. Lagaw siya sa mall, siya lang isa, okay lang. Considering nga transferi siya from other school, kung diin man siya halin nga lugar, kita syempre wala mo man na mention. Kung basi layo somewhere in Luzon, Mindanao, or ano pa, syempre, kasi bala kumbaga, nag-a-adjust pa siya. Nag-a-adjust pa siya sa inyo nga environment man. Kaya syempre, basi naghalin siya sa school nga do hipuson. Hipuson. Okay, syempre kagiman ko na mong kay singunalin mo ko sa Mindanao. Story ko gidang life ko ya. Karing ko sa Mindanao, so pag-abot ko sa UNOR, nag-eskwela ko. Amo man na do wala ko friends, kita syempre ga-adjust ko doon na kumbaga doon na culture shock. It takes 1 year gid siguro antes ko nakasiling nga do my friends gig ko. So, mas okay man sa ako niya, wala mo koy problema kung mapuli lang kayo dahil sa dorm after class. Wala sa kanya problema. So sige lang nga Che kay hindi man guro nga hindi niya ka gusto istoryahon. Base lang yang ga-adjust pa siya. Sige lang one day maamat-amat gina kay may amo gid man nga tawo. May kilala gi ko na yan till subong. Nga kung sapakon mo bala do hindi pa magsapak or kung sapakon niya ka pero kahilaw. Kung hindi mo siya mayo kilala nga tawo ti mamba ka gid ay kabugalon ay kaano ni siya yaman do ka painto na naman na. Pero may ara gid mo na nga tawo and you need to respect kag understand. Mo sina nga size ang tawo kaya syempre di ba transfer man siya so wala ka pa kabalo kung diin siya naghalin ang pamilya no ginhalin na niya no gindak-an niya. So you need to understand. And of course, usisaon mo man siya, matamaton mo siya istorya. Hindi man guro nga kasi na-shock siya simo kay do ka bla simo do ka grabe ka masinadyahon. Ano ka amo ka na bla jolly kagid ka tama. So basi gusto niya guro amat-amat nga pag-istorya. Okay, so sige, hindi lang pagpaminsara nga hindi siya namian sa imo mag-istorya. Kaya syempre ma-feel mo man na kung hindi namian ng isa ka tawo sa imo mag-istorya, ma-feel mo gid na ya. So dra do amat-amat ka na palayo. Pero inang dugahipos siya, kaga bago mo pa malang siya na meet. So mo siya na kumbaga obserbahan. Okay, so sige. Sa ato naman diri nga text hotline. Halin kay 7638. Ambaya, maayong hapon, Miss D, sa letter sender. Sa classmate, base may pinagdadaanan sa iya kabuhi kung nga agaamo siya sina. Base may mabugat lang nga problema. Yes, isama na. Kung hindi kanya feel, pabay sila. God bless from Miss Heaven. Thank you. Meron man iban, diba, labi na subong, do ka
Damo gid sang cases ang depression, iban gani hindi masarangan. Muna iba naga-suicide, pero hindi gid na solution. Never ever gid na solution ang tapuson mong imo kabuhi. Kaya ang baga nila, diba? There's a rainbow after a rain. So, kung do atake kasubong sa problema, hindi man, not all the time amo ina. So, laban lang, diba? Kunambala subong laban lang. Kaya in the end, ma-achieve mo gina, o makuha mo gina, kaya mo ginahandom sa kabuhi. Okay, from 9255, hambal niya ta. Ang mahambal ko lang sa sender, base pa lang yata girl. Hindi lang kaintindihan ko na ya. Sige ta, ang mahambal ko lang sa sender, base feeling yata girl nga wala siya feeling sa babae. Okay. Sige. Okay, sige. Balikan ko lang kado hindi ko mayo mag-gets. Anyway, thank you so much. From 6265, ang ma-advise ko lang kay Che, siguro ga-adjust pa si Jason. Tungod kay bago lang siya sa sinang school. Kag hindi pa kilala ang mga, hindi lang mag-call, please. Sige ha, sa ato niya text hotline, text only ha. Hindi mag-call. Text only, kay text hotline. Thank you so much. Ang di na to hambaya. Ang ma-advise ko lang kay Che, siguro ga-adjust pa si Jason tungod kay bago lang siya sinang school. Kag hindi pa kilala ang mga classmates ya. Intindihan niya lang anay. Si Irvi gali tita sang barangay Bunga Don Salvador Benedicto. Yes, isa man na sa mga reasons, possible reasons. Siyempre, bago pa lang siya mo makiat-kiat na siya dayon. Diba? Okay, so sige kay 1925. Ang mahambal ko lang sa tagpadra tita Dorel. Hatagan niya tani sila nga sila lang duwa mag-istoryahanay. Tapos mangkoton niya si Jason about sa history. Correct. Ni Jason para mabalaan niya kung nga hindi makig-join sa damo basi hindi siya namian mag-join sa damo. Yeah, sa damo nga tao. Yes, may amogid man na pero hindi lang amat-amat gid niya. Uy, natubusin mo. Ano yung background ha? Nga hindi ka mag-join sa manan. Pero amat-amat lang. Kaya meron din mga tao nga hindi ba na namian niya do ginapasilabtan mo ang ilang life. Yes, Tita Esther Bell, hello. Okay, so kay 3168, para sa aton nga sender, maayo kagid niya abyan. Pero sige ha lang ang imo pagpakig-abyan sa iya kay sa ulihi, makita niya gid ang imo nga kaayo sa iya. Kay may mga tao gid man nga tama kahipuson pero mahumok gid na ang iya buot sa inyo. Thanks Tita, kaga Tita Lihog Tamyaw. Sang happy birthday sa iya hinablos nga si Jolan Trimbad. Halinggali kay Lloyd Bituon sang Isabela. Okay, sige happy birthday gid Jolan. At Timbad lang gali. Timbad, sige. Okay, 6924, Action Dorel, ang mahambal ko kay Che, nga hangpo niya lang anay, kay basi nanibag-o lang siya. Mayo kag basi ga-adjust pa siya, or basi may pinagdadaanan lang siya. RD ni sang sila. Thank you! Inday, ang akon mahambal, hindi siya magdali. Nga sa pakon siya, hulat lang siya. Akon ni gali si Ronel. Toredo sang Santo Manabak, Sabak. Barangay Bagroy, Binalbagan. Negros Occidental. First time ko, God bless and more. First time mo mag-text dire. Thank you, gid, or magpamate. Salamat, gid, ha. Hambal man ni Leia, insindiha lang siya kuno Che. Hindi lang kuno pagdibdiba, gid, Okay, 3712, ano na good PM, pwede, sorry, hambal niya, pwede ko no ka-call, kay
Hindi siya kuno makatext kay pasyente siya. Oy, pasensya gid, thank you ha sa imo pagpamati, pero pasensya gid. Hindi ko mag-grant imo call kay tiga program ko subong. Hindi ta makaistorya nga duha. But anyways, thank you so much gid sa imo nga pagpamati diri sa This Is My Life. Kagari pagid pahabol kay 8560 para sa kay Che, basi bala amo ginaiya ugali nga may pagkahipuson kag luyag ya mag-isahanon permi basi naga-adjust pa siya from Lenny. Okay, thank you. Grabe pag yung advice ni 9355. Ngita siya iba ni istoryahon Nante. Sige lang bala, kaya concern si Che sa iya. Sige? Okay, thank you so much gid sa mga nagpadala sang ilang nga mga mensahe para sa aton nga letter sender nga si Che. Kabay pa, hindi ka na ma-hurt, Che ha. Mas maintindihan mo. At syempre, bago pa lang siya mo. Intindihan lang, amat-amata lang ha. Amat-amata lang siya i-friend. In fairness man kay Che, very friendly. Okay, thank you so much gid sa imo pagpadala sang sulat subong nga hapon diri sa palatuntunan This Is My Life. Okay, Action Radio Philippines Standard Time alas 2:47. Sa ato naman nga pagbalik, magabasa kita sa inyong kapalaran subong adlaw horoscope of the day. Pila ka mga dugang greetings aton ginalagas ang aton nga oras subong nga hapon. So sige, magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Sa ito Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Alas 2:54, Action Radio Philippine Standard Time. So, sige, dasigon ta lang. Antes kita magbasa sa inyong mga horoscope of the day. Sa inyo kapalaran subong adlaw. Okay na? Okay, so sige. Happy birthday, Ana, kay Jopri Gatinao. Jopri Gatinao sang barangay 18. Jope, happy birthday. God bless you. Greetings coming from Tita Esterbel Bati. So, happy birthday, Ged. Sa tanan nga may mga birthday subong nga adlaw. Happy birthdays kag mga nagaselebrar man sa ilang anniversary. Happy anniversary. Mayng hapon mandra sa barangay Ujong Moises Padilla kay Geraldine Regala and family kag Lola Aida Bangkaya. Ang pagpanamyo halin kay Action Percival Villamor. Sa tanan nga OTTG ha, Operation Tulong Task Group, mga manong drivers mayong hapon. Okay, so sa inyo na nga kapalaran.
Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, magpasalamat kung mayara ikaw sang abyan nga nagahambal sa imo angot sa hindi mo manami nga pamatasan. Agod nga matadlong mo pa ini Scorpio kag hindi na maglala pa. So kung may manotisyahan ka nga daw ginapalayuan ka sa imo abyan Scorpio, sigurado nga may hindi naman nami ikaw nga ginahimo. Ibalua kag tadlo nga ang mga bagay nga wala magustuhan sa imo, antes pa man madulaan ikaw sang matuod nga abyan. Lucky numbers 5, 6, 40, 43. Neon green is your lucky color. Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Sagittarius, hindi malain ang magpalangga basta siguraduha lang gid nga wala ka sang responsibilidad sa iban kag nagapasugot man ang himata kag sang magtimba nga bahin sa imo kag sa imo nga nobya. Magaduha-duha ikaw, Sagittarius, kung may nagapamalabag sa imo nga pagpakigrelasyon. Bangod, posible hindi ka mo dayunay nga duwa o kung magdayunay ka mo, dako ini nga hangkat. Lucky number 6, 19, 33, 37, sky blue is your lucky color. Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn, ang masami mo nga reklamo, magahatag sang demerito sa imo nga responsibilidad. Kung may reklamo angot sa trabaho, direkta nga ihambal sa imo nga boss. O kung sa mas nakataas sa imo, paagi sa sulat, agod mangin legal man ang basihan. Lucky numbers 5, 15, 30, 40. Blue is your lucky color. Next, Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Aquarius, importante gid nga pamatian mo ang suhestyon o kon pagtuon para sa ikatinad man o kon ikaayos ang imo negosyo, pinansyal o kon personal. Aquarius, magpasalamat bangod may abyan ikaw, ginikanan o kon kaupdanan, nagahatag sa imo sang concern. Lucky numbers 10, 12, 34, 39. Green is your lucky color. Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Pisces, kung may ginatago, likawi, ang magistorya sa iban nga tao, bangod sigurado nga hindi mapunggan, kag madamo gid ang makahibalo bangod, ang imo nga maistoryahan, Pisces, ipalapta niya ini. Kag ang imo subong nga kahagugma, ang may pagduda sa imo gani, halong ikaw. Lucky numbers 9, 13, 32, 33. Red is your lucky color. Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, lantawon sang imo mata, pamatian sa imo dulunggan, apang ang mas manami Aries, ihipos mo ang imo bibig. Yes, hindi ikaw magchismis. Agod hindi ikaw malubong sa utang, Aries. Kag kung ano man to imo nabatian, imo nakitaan, sa imo kaugalingon na lang ina. Agod kung ipalapta mo, sigurado nga pag-aumpisahan ini sang kinagamo. Lucky numbers 2, 7, 18, 43. Orange is your lucky color. Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Taurus, kung may negosyo, mag-aumpisa na Taurus ang imo nga pagtinan. Kung buy and sell ang imo nga negosyo, mayara ikaw sa nga potential prospect. Kag posible makabaligya ikaw sang o kung makabakal sang barato nga bagay. Nga dako naman ang pag income mo sa ni. Mga income mon. Lucky number is 3, 4, 34, 36. Indigo is your lucky color. Okay, Action Radio Philippine Standard Time, las 3 in punto ang kapalaran ni Gemini, Cancer, Leo, Virgo, Libra pagkatapos ng aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls.
and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Agapasin banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Uplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Uplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Las 3:08 sa Action Radio Philippine Standard Time. Yes, pabalik diri sa This Is My Life sa gihapon ang temporaryo nga kaupod subong nga hapon. Ini naman si Inday Dorel. Sa aton nga pagpadayon, pagbasahon naton ang horoscope ni Gemini, Cancer, Leo, Virgo, kag Libra. Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, hambal ganit nila halos tanan nga bawal manamit. Manamit matilawan. Sa mga wala sa responsibilidad sa kabuhi, hindi paghihatag, o kung tilawi ang pinakaginadilian, nga wala pa sa insakto nga panahon, bangod imo lang ini pagahinulsolan. Lucky number is 18, 20, 39, 41. Brown is your lucky color. Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Cancer, masakit man ang mga hambalanon nga imo mabatian. Ipiyong lang ang imo mata. Bago nakahibalo ka man nga may kasalanan ikaw nga nahimo. Hindi lang magkasakit kag panumduma nga isa lamang ini kaleksyon. Ang nahimo mo kag hindi na pagliwata pa. Lucky numbers 1, 4, 30, 34. Beige is your lucky color. Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Leo, ang imo mga tudlo sa kamot, ang never gid mangin, patas, kon pantay-pantay. Amo nga hindi mo pag comparar imo kaugalingon sa mga nahimo na sang iban nga tawo. Ang sarang mo, ang hindi sarang sang iban, apang may kasarangan ng iban nga hindi mo man masarangan. Lucky numbers 8, 14, 32, 39. Jade green is your lucky color.
Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, kung mayara ikaw sa nga promisa nga wala mo natuman, hindi ka gid magkalipat nga tawgan kag magpangay sa nga pasaylo, bata man o kung tigulang, agud hindi maguba ang imong nga pagkatawo. Agud may mga rason ka man kung nga wala mo ato nahimo. Lucky numbers 9, 20, 38, 40. Yellow is your lucky color. Yes, kag sa katapusan Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Libra, kung may responsibilidad ikaw, kag nakahibalo ka nga ay sala ka nga nahimo sa imo mga nasakupan, hindi magkahadlok nga kumprontahon. O kung natagan sang leksyon agud mangin, tampad sa responsibilidad o kon sa trabaho. Bangod sunog gani sa ila, trabaho lamang, walang personalan. Lucky numbers 2, 12, 41, 42. Aqua blue is your lucky color. I can't say goodbye to you, no matter how I try. You're such a Okay, so madamo gid nga salamat. without Mga pinalangga namon yung mga tagpalamati. Pero antes kita magtakop sa bunga hapon, ang aton nga quote of the day, November 22, 2019. Where there is love, there is life, by Mahatma Gandhi. Okay, so sige, thank you so much gid kag pasensya sa mga wala naabtan nga mga mensahe sa bunga hapon kay kadasig sang aton nga oras. Pero happy birthday lang dra kay Cecil Estrabon sang Binalbagan from Neil, more power sa Action Radio Bacolod. God bless. Salamat, Ged. And hello kay Miss May Pabalinas Navales, nagapamati sa aton sa bunga hapon. Kay Eddie Laus, si Ariel Malto. Hello, thank you so much. Mga pinalangga namon nga mga tagpalamati sa gihapon sa inyo pagsuporta diri sa Action Radio Bacolod. goodbye to you, no matter how. Standby na sa matahom nga programa sa Action Radio Bacolod. Sa gihapon ang temporaryo nga nagatalos kay Tita Wilma Sugaton. Ini naman si Inday Dorel. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,